Mayong adlaw sa inyong mga abyan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo sa subong nga adlaw among adlaw sang Domingo petsa 1 sa bulan sang Oktubre tuig 2023. Imbukadang adlaw sa ikapulo nga bulan sa subong nga tuig. Kag sa subong man nga adlaw sang Domingo nga ini amo ang suno sa kalendaryo liturhiko sang aton Iloy nga simbahan, mga kabayan kag mga utod ko, aton nga ginasunod ang ika-26 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kag amo man ang isa man ka santo subong ang aton nga ginadumdum, no, ilabi na gid sa mga kabanwahanan naton kag ilabi na gid dira sa syudad sang Kabangkalan kag nasakupan man nga diocese sang Kabangkalan nga mo ang Little Way College Seminary subong naga sa ulog sila kag ginadumdum nila ang kapistahan sang ilang Santa Patrona nga amo si Santa Teresita del Niño Jesus o kon Saint Therese of the Child Jesus. Subong adlaw amo ang iyang kafiestahan. Si Saint Therese of the Child Jesus ang yatawag man nga Santa Patrona sang mga madre nga mga misyonera nga ginpadala sa diin man nga bahin sang kalibutan sang ilang mga kongregasyon kag amo man isa man siya ka doktor sang aton Iloy nga simbahan. No? Kag si Saint Teresa of the Child Jesus ang yatawag man sa iyang pamaagi, no? The Little Way. Kag sa iyang Little Way o kon magamay nga pamaagi, paagi sa iya pagpangamuyo kag sa iyang pagpamalandong sa aton Ginoong Hesukristo, iya manabuligan ang mga madre nga mga misyonera sa pagpalapnag sang pulong sang aton Ginoo. Pag mga utod ko kag mga kaabyanan, sa subong nga adlaw akon kamo ginatamyaw sang Happy Sunday kag ginaabi-abi tagid kamo sa aton subong nga programa, no, diri sa aton magamay nga ministeryo sa subong nga adlaw sang Domingo nga amo ang katesismo sa Hiligaynon online. Ako ang inyo alagad as usual. Ako si admin ninyo sa subong nga adlaw. Kag una sa tanan, nagapangayo gid ako sa inyo sang pasaylo kag dispensa mga kabayan kag mga utod ko. Bangod na late ang aton pag-post sa mga balasahon sa subong nga adlaw. Bangod nga kagab hapon may ginkantuan ako, may ginasikaso lang ako nga tama ka importante, no? Para sa akon tani professional life. Pero pagkakabay nga mga tawo nga natungdan, kabay man nga kulo pasensya mga kabayan ka mga utod ko na nahulog abi ang sin na nagatabon sa amon di motor sang tubig. Pero ah kabay no, sa siling ko na matandog man ang mga tao ang mga natungdan kay mas subo-subo ni mga kabyanan kabay nga ginapangamuyo ko man nga kabay no nga hindi ni matabo sa inyo ang akon nga naagyan sa ila. Pero sige lang, may kaluoy gid ang mahal nga Dios sa aton, ang aton Ginoong Hesukristo. Pagkabay nga makamadmad man ang mga tawo nga ini,
kag akon gid sila ginapangamuyo. Kag akon hindi gid man ako makakuha sang akon nga ginapaabot, kabay na lang nga ang Ginoo kag ang aton Ginoong Jesucristo among magpadya sa ila tanan. No? Pero sige lang, kag kita diri sa aton magamay nga ministeryo, magapadayon kita sa aton nga pagtalakay sang aton nga pagtuo sa mga tudlo sang aton iloy nga simbahan, kag ilabi na gid ang pagbasa naton sa balaan nga kasulatan kag sa pag-analisar sini suno sa ginatudlo sa aton iloy nga simbahan. Ganin din na naton pagpadugayon pa mga kabayan ka mga utod ko to, so malaba-laba na ning aton introduction. So para makaano na kita ato nang sugutan ini sa malipot nga pagpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Karika o Espiritu Santo, pagpuna ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, pagpadabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu pag sa ila matuga, pag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mga muyo kita. O Dios sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon manigugmaon ang maayo pag matarong. Tagmalipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon pagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Gamuyad to mga kabiyanan ka mga utod ko ang aton malipot nga pagpangamuyo sa Diyos Espiritu Santo nga kabay nga kita sa aton nga pagtalakay sa subong nga hapon, kita ang hatagan niya sang kaalam paghihibalo sa paghangop sang nga tudlo sa aton nga iloy nga simbahan. Pag yari na kita mga kabiyanan kag mga utod ko kay Ginoong Jesucristo sa Kapitulo 2 sang gihapon no sang nagatuo ako pero yari na kita sa ikatlo nga bahin. Ining ikatlo nga bahin mga kabiyanan himuon man naton ini bilang series kag sa subong nga adlaw part 1 lang anay ang aton nga pagkatalakayon kay kung tingbon gid naton tama ini siya ka laba. Kag para man sa inyo ikahibalo pag sa inyo man nga ikasayod aton ni himuon by series man no? So sa masunod nga Domingo aton man nga pagatalakayon ang part 2 ug sa masunod pa gid nga Domingo ang part 3 man. This is a 3-part series sang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako nga ara man sa gihapon sa idalom sang Kapitulo 2 no? Kag mga kabiyanan kag mga utod ko sa liwat ginatamyaw tagit kamo kag ginaabi-abi no sa aton mga kabiyanan kag mga utod ko sa diri sa bilog nga isla sang Panay, sa bilog nga isla sang Negros, sa Guimaras, kag amuman sa dira sa Mindanao, sa probinsya sang Sultan Kudarat, sa Cotabato, ag sa mga utod naton nga mga Ilonggo, nga yara sa
bilog nga kalibutan, no? Kagamuman sa bilog nga Pilipinas kung sa diin man kamo subong nga nagalantaw sa atong video sa diri sa aton Facebook page kag sa aton mga YouTube channel. Okay? Kagamuman nga tamyaw man naton ang aton mga kauturan dira no nga mga hindi Ilonggo no, pero nakaintindi gid sang tatawag naton nga pulong nga hiligaynon. Gani mga kabiyang kamautod ko sugod na naton ang aton nga pagtalakay. So ano ini bala mga kabyanan ang ikatlo nga bahin sa nagatuo ako bilang panguna niya part 1. Mayari kita sang malipot nga paglaragway sang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako. No? So dira makita nyo man mga kabyanan kung diin ko na siya kuha kag ang date no sang inaang post. Mga kabyanan ka mga utod ko, ang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako ang nagalaragway sa nagahambal dira sa inyo nga makita nyo man dira sa inyo screen. Ini ang nagapamatuod ng tawhanon nga kinaugali ni Kristo nga nagakahulugan nga siya ang may matuod nga tawhanon nga iloy kag nagapamatuod man sang iya Dios nga kinaugali nga nagakahulugan nga wala siya sing tawhanon nga amay pero bangod sa gahom sang Espiritu Santo siya ang ginpanamkon sa taguangkan ni Birheng Maria. Gani siya ginkilala sang nga Dios kag tawo sa mga Kristiyanos. Matuod nga Dios nun kag matuod nga tawo. So mo ni siya mga kabyanan ang ikatlo no ang paglaragway naton sa ikatlo nga bahin sang nagatuo ako. No? So diri aton nga ginahambal sa aton no kag ginapahibalo sa aton sang ikatlo nga bahin sa nagatuo ako nahanungod no sa pagpamatuod sang human nature sang aton Ginoong Hesukristo kag nagapamatuod kag nagapahibalo man sa aton nga ang aton Ginoong Hesukristo mga kabyanan kag mga utod ang mayara sang tawhanon nga iloy no kag ang tawhanon nga iloy nga inaamo ang mahal nga Birheng Maria no kag iniman nagapamatuod no ang ining ikatlo nga bahin sang iya Dios nun nga kinaugali o kon divine nature no ini nagakahulugan kung nagkapahibalo sa aton nga ang aton Ginoong Hesukristo wala sing tawhanon nga amay wala siya sang human father okay pero bangod nga nagpakatawo siya ginbusong siya sang aton mahal nga Birheng Maria sa gahom sang Espiritu Santo mga kabyanan kamautot ko kaysang tion nga ang anghel o ang arkanghel nga si Gabriel ang ginpadala sang Diyos nga amay sa mahal nga Birheng Maria naghambal siya no sa iya pagtunda nga bilang pagpahibalo no sang ginpamulong man sang Diyos nga amay pagpaagi sa kay Arkanghel Gabriel ginhambal ini sa mahal nga Birheng Maria nga siya ang magabusong sa gahom sang Espiritu Santo kag ang ginbusong niya amo ini ang aton Ginoong Hesukristo no dira makita nyo man nga ginpanamkon siya sa taguangkan ni Birheng Maria okay but silingon ginbusong gid siya but not into natural way no nga masiling naton nga nagtabo ang sperm cells kag egg cell sang isang tawag naton sang duha ka tinuga no hindi
But silingon mga kabyanan, ang aton Ginoong Kristo ginbusong siya sang aton mahal nga Birheng Maria by the power nga ukon gahom nga naglikop kag nagpanaog sa aton mahal nga Birhen sa iya taguangkan, no, sang Espiritu Santo. Amo na ang masiling naton isa sa mga hindi naton matungkad nga misteryo, no, kagadira natabo ang yatawag nga incarnation o kon incarnation mga kabiyanan ka mga utod ko. Gani sa sining punto mga kabyanan, ang mga Kristiyanos kag ang mga nagatuo sa aton Ginoong Hesukristo ginkilala siya bilang matuod nga Dios kag matuod nga tawo. But silingon sa iya persona dire natabo ang natawag nga hypostatic union, no, sa nasiling ko na sa aton mga nagliligat man nga mga pagtalakay mga kabyanan nga ang aton Ginoong Hesukristo bilang ikaduha nga persona sa Santisima Trinidad, siya ang pinasahi kay nga sa iya natabo, sa iya persona natabo o kung na tupad kung sa Tagalog pa ang hypostatic union. Kay ti inang nakabiyan ka mga utod ko, ang iya nga persona Diyos siya kag tao man siya. Kung silingon, kung sa Tagalog pa mga kabiyanan, nagsanib pwersa. Ang iya nga pagka-Diyos nun, nga nature, kag ang iya nga tawhanon nga nature. Okay? So, masunod nga slide. Kagyari na kita mga kabiyanan ka mga utod ko sa ika-47 nga pamangkot. Ano bala ang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako? No? So, ang ikatlo nga bahin o kung ang ika-third part sang Apostles' Creed o kung nagatuo ako mga kabyanan, ginahambal dira nga ginpanamkon siya sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen gihapon. Gut silingon mga kabyanan ka mga utod ko, ang siya nga da amo ni ang aton Ginoong Hesukristo nga ginapatungtan dira, no? So sa siling ko nakagina ginpanampon siya sa mahal nga Birheng Maria sa lalang ukon sa gahom sa Espiritu Santo. Kag ging anak siya ukon ginbunag siya, no? Sang aton mahal nga Iloy, ang mahal nga Birheng Maria, nga ang babayi nga na ukon ang mahal nga Birhen is virgin o kon ulay gyapon, no, pag isa ina sa mga misteryo o kon mystery sang aton pagtuo nga sa gihapon wala sing tawo nga makatungkad, no? And masiling taman nga pwede taman masiling nga wala sang medical explanation ang maka-explicar sina. Iti nga masiling mambal ang siyensya nga dapat kung ginbunag ini ni Mama Mary o kung ni sa mahal nga Birhen dapat hindi na siya tani virgin kay ti nagwa siya mo sa iyang nagwa siya sa tawag naton ini nga sa reproductive system ni Mama Mary o kung sa mahal nga Birhen ti nga ginahambal nga birhen siya gyapon because nga isa ina ka misteryo nga hindi gid matungkad, no, kag kung sino gid man ang matungkad sinati siyempre wala gid na ya sing tawo nga maka-explain dira, no. Luwas lang kung gin-reveal ini sa iya sang Ginoo mismo, pahayag sa iya sang Ginoo mismo, pag masiling naton nga pag kung ano gid man ang ihambal ti subject to proven and siyempre imbestigaran man sa aton nga mahal nga Iloy nga simbahan, no. Gani sunod nga pamangkot,
Ano bala ang kahulugan sining ikatlo nga bahin sang nagatuo ako? So nagahambal dira mga kabyanan nga ining ikatlo nga bahin sang nagatuo ako, nagakahulugan ang anak sang Dios nahimo nga tawo subong sa aton nga may lawas kag kalag sa taguangkan sa mahal nga Birhen Maria sa gahom sang Espiritu Santo. So amo na mga kabyanan ka mga utod ko. Ang ikatlo nga bahin sinasiling ko na kagina, it refers to the human nature of our Lord Jesus Christ, no? Natawhanon nga kinaugali sang aton Ginoong Hesukristo. So, amo na mga kabyanan ang kahulugan ng likat sa ikatlo nga bahin sa nagatuo ako. Dahil lang gid mga kabyanan na okay mga kabyanan ka mga utod ko padayon kita. No? So, yung 49 nga pamangkot, may tawhanon bala nga tatay si Hesukristo? No? So, ini nga pamangkot mga kabyanan, daw makasiling naton daw makalilisod o kung makalilisang ini nga pamangkot kay nga sa nasiling to kagina sa malipot nga paglaragway ang atong Ginoong Hesukristo wala sing tawhanon nga tatay, no? May tatay siya, may amay siya, pero hindi tawhanon. Ang mga kabayan ka mga utod ko, ang iya tatay amo ang Diyos amay, no? Nga tagtugas ang tanan, no? Kay sa pamangkot nga ini, kung may tawhanon bala nga tatay si Ginoong Hesukristo, ang sabat wala. Wala sa sing tawhanon nga tatay o kon human father, no? Kung basi may magsabat ka mo nga may ara, kag ang isabat ninyo amo si Saint Joseph o kon si San Jose, nagahambal dira mga kabayan ka mga utod ko kag ginatudlo man sa aton Iloy nga simbahan nga si Senyor San Jose o kon plainly si San Jose ang iya lamang amo ang manugtatap kag manugbantay sa aton Ginoong Hesukristo. Kung sa English pa nga tawagin na siya nga foster father, no? Manugtatap, manugbantay. Iti wala siya sang wala sing may matipan sa iya mo. Luwas pagid sa aton nga mahal nga Iloy nga Birhen Maria. No? O mo na mga kabyanan. Kag atong tukibon mga kabyanan kag mga utod ko sa subong nga hapo, sa subong nga adlaw, no? Kung sino bala ining si Senyor San Jose o kung si Saint Joseph, no? Suno sa ginatudlo sang aton nga Iloy nga simbahan. Una, nahambal dira mga kabyanan nga si San Jose ang importante nga figura sa Kristyanismo, partikularmente sa Katolisismo. Siya ang ginakilala bilang butanon nga amay ni Jesucristo kag esposo sang mahal nga Birheng Maria. Mga kabyanan kag mga utod ko, si Senyor San Jose, no? Mga kabyanan, isa ina siya ka importante gid nga figure o konfigura sa Kristyanismo. Kag labigid naton ini, no, nga mga Kristiyano Katoliko nga ang si Senyor San Jose ang aton gid nga pinakaimportante, no? Now, ang baldira siya ang ginakilala bilang tutanon nga amay ni Jesucristo. Pwede na to na siya masiling. Pero wala naghambal nga tawhanon nga amay. Dutanon lang. Kaya sinasiling ta nakagina, si Senyor San Jose, amo ang manugtatap, kag manugbantay, foster father sang aton Ginoong Jesucristo. Kag siya esposo sang mahal nga Birhen Maria,
Magsilinga nga esposo, asawa, no? Kung sa aton pa sa Tagalog pa, kabiyak, no? Kabiyak. So sunod, bisan jutay lamang ang nahibaluan hanungod kay San Jose sa bago nga kasugtanan, ang iya papel sa kabuhi ni Jesus kag ang iya larawan bilang ehemplo sa pagtuo kag bertud ang lapnagon nga ginatahod sa kasaysayan. Mga kabiyanan ka mga utod ko, kung ninyo basahon ang mga ebanghelyo sa aton balaan nga kasulatan, jutay lang gid kag gamay lang gid ang account nga nasulat kay Senyor San Jose, no? Kag ina mga kabyanan, wala da siya nagsiling nga naghambal. Dira nyo mabalaan karon kung nga wala siya naghambal. Wala gid siya sang isa ka tinaga nga ginhambal sa santos nga kasulatan. It is purely describing o kung ginlaragway lang gid siya kung ano nga ginhimo, kung ano ang iya buhat sang kag ano ang nangin iya papel sa kabuhi ni Ginoong Hesukristo kagamo man sa papel sa aton kaluwasan. Oh, so dira naton na tukibon karon kag ining ehemplo nga ini sang pagtuo kag bertud ini widely giniya nga ginatahod, widely venerated throughout history, mga kabyanan. O sunod na kabayan ka mga utod ko. So ginasiling ang katesismo sa Iglesia Katolika ang nagatudlo kay San Jose sa pila ka mga bagay. Amo ning ginatudlo sang aton katesismo, no? Siya nagahatag pagtamod sa iya papel bilang manugtatap kag manugbantay sang Sagrada Familia. So sakto gyapon, no? Manugtatap siya kag manugbantay sang Sagrada Familia o kung Holy Family. Now, sino ano ning Holy Family ng ini mga kabayan ko? Ang Holy Family amoy ni siyang ginabubusan ni Senyor San Jose, sang aton mahal nga birhen, ug sang aton Ginoong Hesukristo. No? Sang siya ang ginbunag didto sa Bethlehem. So, Holy Family sila, Sagrada Familia. Okay? So, mo nang ginatudlo sa aton katesismo. Ang papel niya bilang manugtatap kag manugbantay sang Sagrada Familia, no? Da nyo mabalaan karon kun nga gintawag siya nga manugtatap kag manugbantay sang Sagrada Familia. So sunod nga slide. Una, manugtatap kag manugbantay sang Sagrada Familia, no? Si San Jose ang ginpili sang Dios agud mangin manugtatap manugbantay ni Jesus kag Maria. Siya ang matinuohon nga naghihimo sang iya papel bilang pangulo sang Sagrada Familia nga nagahatag sa ila kinahanglanon kag proteksyon. Ini ang makita naton mga kabyanan sa CCC number 437 kag 532. So, kung ibutang naton mga kabyanan, ilang taon naton ang kultura sang mga Hudiyo o kung mga Jew o sa mga taga-Israel sa una panahon, ang ilang family system o kung sistema sang ila pamilya, ang lalaki o kung ang amay sang pamilya mong nga tawag nga patriarch, no? But silingon ginalantaw nila nga ang amay amo ang pangulo sang pamilya. Sabot silingon naka-center sa amay kung wala man ang amay sa una, kung halimbawa nagtaliwan ng amay, ang magulang nga lalaki o sa pamilya amo ang magaserbi pangulo sang pamilya. Mga kabiyanan ka mga utod ko. Kag
amo ni ang nangin rolyo o kung nangin papel ni San Jose sa kay Jesus sa atong Ginoong Kristo kag kay Birhen Maria, no? Makita nyo man na karon mga kabanan kung nga sa pihak sang tanan ginbato niya ang pagbuot sa mahal nga Dios. Kag iyan ay masilingda nga matinuohon nga naghimo sang iya papel, no? Bilang pangulo sang pamilya, kon sang sagrada pamilya, no? Ikaduha, mga kabayan ka mga utod ko, matarong nga tawo. Just man, kung sa English pa. Si San Jose, ang ginalaragway bilang matarong nga tawo sa Ebanghelyo ni San Mateo, no? Ina makita sa Mateo 1, versikulo 19. Siyang nakilala sa iya pagkamatarong, pagsunod sa kabubuton sang Dios, ang pagkabuhi sang matarong nga kabuhi. Makita natin ini siya mga kabiyanan sa CCC number 1618, no? Kay nagahambal dira mga kabiyanan ng mga utod ko sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 19. Si Jose nga kalasalon sa iya isa ka tawo nga nagahimo sang matarong. Now, ikunan to lang anay ni. Sa sinuon ni si Senyor San Jose kalasalon. Kalasalon siya sa aton mahal nga Birhen Maria. Pero kay sang amo to nga tion mga kabiyanan, nasapwan niya nga ang mahal nga Birhen nagamabdos, nagabusong. Kag kun ang isa ka babae mga kabiyanan ka mga utod ko, nabaluan sang katilingban nga ang isa ka babae nagbusong nga wala pa siya nakasal, isa ina ka mortal nga sala sa ila. Kag ang silot sina amo nga batuhon siya okay mga kabiyanan ka mga utod ko, balik kita sa aton nga talakay. Sunod sila siling ko nakagina, kung ikaw isa ka babae nga kalaslon pa lang,
Kung nasapuan ka sang katilingban o kung sang imo man nga palangasawon, ang imo palamanhon, nasapuan ka nga gabusong ka, nakita ka nila nga gabusong na gadako imot tiyan, isa ina kamortal nga sala para sa mga Hudiyo, no, sa mga taga-Israel. Kag ang silot sina amo nga batuhon ka sa guwa sang syudad tubtob mapatay, no? Iti they are masilin naton, they are critical when it comes to marriage. Iti hindi pareho sa aton mga kabayan ka mga utod ko. Nagtawon ta lang ha, ang realidad. Ah, pindi sa inyo kung maakit ka mo sa akon kung hindi. No? Kag masiling taman nga nabatian ko man sa radyo. No? Ito yan asang isa ka survey firm, nagpagwa sila sang resulta sang ila survey nga kalabanan sa aton, no? Sa aton diri sa Pilipinas, kalabanan sa mga tawo subong labi na gid ang mga babayi. Gina-prioritize nila anay ang natawag nga sex before marriage. Di kinanglan pakigilawas anay antes kasal. Kung sa mga istorya kalye pa, asal anay antes kasal. Dito ya sa Israel, kung naghimo kasi na, ikaw nga babayi, ikaw ang masilutan gid. Pag isa ka halimbawa, halimbawa be, naghimo ka mo sang imo palamanhon, ikaw mo man nga mga lalaki, no, naghimo ka muna sang imo plang asawon, may pa ka muna kasal, sikreto nyo man lang tuod, pero nasapwan, pag nabalaan, may nakapanugid, no, agang worst pa, o kung nang malain pa, nagbunga ang inyo ginhimo, no, nga pagpakigilawas, antes ka mo kaslon, te, silot gid ang mayagom nyo. No? Kag ang tamaan gid ya, amo ang babayi, mga kabiyanan kag mga utod ko. So amo na siya ang ginapahibalo ko sa inyo, no? Pero ti bangod nga sa nasiling na sa ebanghelyo ni San Mateo nambalda nga pero hindi siya luyag nga mahuy-an si Maria sa mga tawo. Ngin pa ka maayo niya ang pagbiya sa iya sa tago lang, no? Iti si Senyor San Jose, mga kabiyanan, na siling matarong siya. Apang mga kabiyanan, ginakita iya nga si Maria gabusong. Di balaan niya nga hindi iya ato kay ti wala pa man sila natabo, wala man sila kapagihilawas, wala man sila ka-sex, no? Kag nabalaan man niya nga si Maria, ang mahal nga birhen, masiling naton nga tampad, wala siya sang dagta, maayo siya nga babayi. Bangod nga ti siyempre ang ginapinsar sa ni Senyor San Jose nga to, ang kahihinatnan bla kun ang resulta kun isugid niya nga ay nga ako ang palangasawon kuya gali gabusong gusto ko na masilutan siya pero kay tungod matarong siya nakahibalo siya nga wala sila natabo ni Maria sa aton mahal nga Iloy hindi desisyonan niya na lang nga bayaan ini sa tago sa likom nga paagi, no? Iti sang amo to nga tion mga kabyanan, antes pa man sila kaslon, okay dira ang balda o antes man sila kaslon sang aton mahal nga birhe, sa aton mahal nga Iloy, Birheng Maria. Amo na to nga nagtunda na ang arkanghel nga si Gabriel kag ang Diyos Espiritu Santo nagpanaog, naglikop ang gahom
sa aton mahal nga biren kag ginbusong niya ang aton manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Pero kung lantaw nimo, no, kung padayunon mo ini sa bersikulo 20, makita ninyo nga bangod nga ti amo ni gapalibog sa amo ni nga bersikulo ang bersikulo 19 dire makita ninyo nga mabalaan ninyo nga ining si Senyor San Jose galibog man ulo ya, no? Galibog ulo ya. Ati pamangkot ya ati paano nagbusong ang akon palangasawon kun ang aton ang si Maria wala ko man siya gani inatandog. Wala man kami natabo. Paano ni siya nagbusong? Ti bangod nga nagalibog ang ulo ya, wala siya nagpasaga-saga sa pagit matarong siya nga tawo. Ang ginhimo niya, gintulog niya. Pagtulog niya, siyempre madalom nang iyang katulugon, ang anghel na si Gabriel, no? May anghel. Mutong si Gabriel na hindi lang yun ako ka dumdum, no? If I'm not mistaken. May anghel nga nag-abot kag naghambal sa iya, Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok nga pangasawon mo si Maria. Kay ang iya ginadala, anak sang Dios. So amo to, pagtapos to sang damgo nakabugtaw sa San Jose, sa gilayon, ginpangasawa niya, ginangkon niya ang aton mahal nga Iloy bilang iya nga esposa o asawa. Kay didto nabalaan ni Senyor San Jose nga ang ginabusong sang iya plangasawon, ang ginabusong sang mahal nga biren, hindi basta-basta. Kag hindi bunga sang malisling na kung pagpakasala, kundi ato bunga sang pagbuot o kung plano sang mahal nga Dios para sa katawhan. Ito ginambal sang anghel siya nga hindi ka maghadlok, mga sawa siya. Kaya ang iya ginabusong, although hindi imo, pero iya sang mahal nga Dios. Anak sang Diyos. So amo na mga kabyanan, mga utod ko, ang isa sa mga attributes o kung mga karakteristik ni Senyor San Jose. Sunod. Pagamayon to lang ano yung mga kabyanan ha. So nagasiling dira mga kabyanan, ikatlo, ehemplo sang pagtuo kag pagkamapainubuson. No? So ginasiling nga si San Jose nagpakita sang dako nga pagtuo kag pagtugyan sa plano sang Dios. Bisan nga nagapangatubang siya sang mabudlay nga sitwasyon. Iya mapainubuson nga ginbato ng iya papel sa misteryo sang inkarnasyon kag matinuohon nga ginhimo ang kabubuton sang Dios. So ina mga kabilang makita naton sa CCC 16:18 gyapon, no? Mga kabilang mga utod ko dire makita naton kung paano ginpakita ni Senyor San Jose ang dako nga pagtuo, his great faith, no? And his great o kung natawag naton his great trust in the plan of God. So, dako man ang iyang pagtugyan sa kung ano man ang plano sang Dios, no? Para sa iya. Iti masiling naton makita niyo man sa inyo mga screen. Kag sa ako man ginsaysay pag ulang git, no? Nga pangatubang siya sa mabudlay nga sitwasyon. Masiling ko na nga naglibog ulo ya. Naglibog ulo ya. Muna gani makita man naton kag mabaluan man naton nga although nga matarong siya nga tawo, may pangduha-duha siya. May mga agam-agam kung sa Tagalog pa. May mga
tawag nato ni may mga butang nga hindi siya mahangpan. Pero kay bangod gani matarong siya kag napahibalo na sa iya sang anghel nga ang ginadala sang mahal nga birhen anak sang Dios, why na siya nagduwa-duwa, no? Iba niya guro siguro ti kung ibutang naton sa aton man no, guro iban guro kung iban to guro nga tao, ay di ko yung pati di ko yung pati Pero kay bangod, matarong siya, matinuohon siya. Anong ginimo sa San Jose? Gintugyan niya ang iya kaugalingon sa plano sang Dios. Ginbato niya ang iya nga papel, no? Sa pagbusong sang mahal nga birhen sa anak sang Dios nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. At kung ano gid man ang ang ipahimo ang ginpahimo sa mahal nga Dios sa iya, matinuohon niya ini nga gintuman. Kay balo siya nga iniya para niya sa Dios. Hindi niya para sa iya kaugalingon, kundi para ini sa Dios, para ini sa plano niya, no? O sa aton pa bibutang tabi unang taon ta lang, no? Hindi ini para sa akon. Hindi niya gusto ko. Gusto niya sa Ginoo. Sino ako nga mamalabag? Di ba? So muna. So diri ginapakita ni Senyor San Jose nga kung ano ang plano sa Dios, kung ano ang luyag kag ang binubuot sang Dios, amo ang matuman, hindi ang aton nga mga kagustuhan. Iti aton niya ang kagustuhan niya sa tawhanon naton kinaugali. Hindi ni divine, hindi niya Diyos kundi nga dapat ang mangibabaw amo ang plano pag ang ginabuot sa mahal nga Dios sa aton, no? Mga kabiyanan at mga utod ko. Okay? Susunod. Pagamayon to lang anaya. Ikaapat, santo patron kag manog ampo. Si San Jose ang ginakilala bilang santo patron sang universal nga simbahan. Sang mga amay, sa mga mamumugon o obreros, kag nanari-sari nga mga kausa. Ang mga Katoliko ang masunso nagapangayo sa iyang pag-ampo sa pagiya, proteksyon, kag bulig sa ila espirituhanon kag utanon nga pagkabuhi, no? Ini ang makita sa CCC number 2167. Mga kabayan kag mga utod ko, si Senyor San Jose isa ka santo patron kag manug ampo. Subot silingon mga kabayan kag mga utod ko, kung diri sa aton pungsod mga kabayanan kag mga utod ko, may mga lugar kita diri nga ang ila mga ngalan sang ila nga mga lugar labi na gid sa mga banwa, sa mga barangay, sa mga sitio ginsunod sa ngalan ni Senyor San Jose, no? Kag ginakilala siya bilang santo patron sang universal nga simbahan o kun sang aton simbahan Katoliko. Kay man sa iya ginhimo nga pagproteher sa anak sang Dios, sa iya pagprotekta hindi lang sa mahal nga birhen kundi sa lapsag nga si Ginoong Hesukristo. Santo patron siya sa universal nga simbahan kay man ang ulo sang simbahan o kung ang pangulo niya sini siya ang nagtatap, siya ang nagbantay sang ini ang jutay pa. Okay? Tubtob nga ini nga pangulo sang simbahan. Nagdako. Santo patron man siya sa mga amay kay nga mga kabayan ka mga utod ko
Siya isa ka modelo para sa tanan nga amay. Kay ti kung makita ninyo, iban guro, no? Iban niya yati, pagkamba nila yung hindi mo na yakon bata, ng ate panon ko. Ilang taon talang si Senyor San Jose, mga kabiyan ka mga utod ko. Si Senyor San Jose, bisan hindi naghalin sa iya unod kag dugo. Kag iya nabalaan nga ini anak sang Dios, gintatap niya gyapon. Ginpadako niya, ginbatiti niya, ginpalangga niya. Hmm? Kag modelo man siya sa mga amay, kay nga siya dapat makinpakita niya man nga sang nagsettle down sila dito sa Nazareth. Siya nga pangita sang ilang pangabuhian. Luwas ka siya ang provider, pag-protector sa aton mahal nga Iloy ug sa aton Ginoong Kristo. Siya man ang nagapaningkamot agud nga ang ina nga mga kinahanglanon kag ang mga needs sang aton Ginoong Kristo isang mahal nga Birheng Maria, which is the Holy Family o Sagrada Pamilya, mga kabyanan. Gin ano ya, gin proteher, gin protektahan niya gid. Pag wala siya nagsiling nag-abuso siya kay tungod siya ang pangulo sang Sagrada Pamilya, hindi. Nagpaubos siya, gintatap niya, ginbatiti niya. No? Now, sa pagit, ginakilala man siya nga santo patron o kon patron saint sa mga mamumugon, mga workers o kon obreros. Kaya nga bangod kay siya ang pangulo sa Sagrada Pamilya, siya ang nagpaningkamot nga mag-ubra. No, agud nga may income siya bisan paano, agud nga mahatag niya ang kinahanglanon sa Sagrada Pamilya. Sa aton mahal nga Iloy o sa aton Ginoong Kristo. No? Agini man na sari nga mga kausa. Kung silingon kung mag-ampo ka, kung ipangamuyo mo, paagi kay Senyor San Jose, kung ano ang imo mga kausa nga wala nagalapas sa ginabuot sang Ginoo, pwede mo palapitan si Senyor San Jose kag magpangamuyo paagi sa iyang ang inang mga kausa kabay nga matuman. Suno sa pagbuot sa mahal nga Dios. Ang isa pa gid mga kabyanan in English nga tawag man si Senyor San Jose nga terror of demons. Kung silingon kahadlok sang mga yawa. Kay nga bangod nga hipuson siya, nangin modelo siya sa mga amay, no? Nangin santo patron siya sa simbahan, nangin mamumugon siya, nangin modelo siya sa mamumugon o mga obreros. Ginakahadlukan siya sa mga yawa. Nga bangod sa iya pagkahipuson kag sa iya nga pagbaton sa ginabuot sa mahal nga Dios, si Senyor San Jose automatic nangin balaan. Huh? Nangin mahipos siya kay ti sa aton magibutang naton sa aton nga konteksto no subong nga tiyempo. Or pwede man sa una. Ang mga tatay hiposon. Plus lagawa aga react. Pero gano, hiposon sila pero makita mo ang ila ginahimo. May mihura,
Kag kung mga kigid man talag sa lang mga kig na lang gid na kung puno na gid. Pero kung hindi, sige lang, ipos lang. Amo na nga nangin amay man siya sang simbahan, no? Hmm. Sunod, diri mga kabyanan sa ika-5, no? Mahipos apang makagagahom nga presensya. Si Senyor San Jose ang masunson nga ginasiling nga hipuson nga santo. Bangod wala sinasaad nga mga tinaga nga iya ginhambal sa ebanghelyo. Apang ang iyang mga ginhimo o pagsunod nagahambal sing matarong nga nungod sang iya pagtugma sa Dios kag sa iya pamilya. Mga kabayan ka mga utod ko, um, siling ko na si Senyor San Jose wala gid yaya gambal. Kung hindi man lang gid importante wa siya gambal, no? Pag dili lang gid mga kabayanan, no? Siling dire wala sing na record nga ginpanghambal niya, no? Sa tawag ni sa may aton santo sa kasulatan. Pag mga kabayan kang mga utod ko, ang mga kabiyana, balik kita mga kabiyana kang mga utod ko, nag in-mute ko anay. So, ambal ko na, si Senyor San Jose sa kahipuson nga santo, wala gid kami makita sa santo sa kasulatan nga naghambal siya sa isa ka tinaga, wala. Pero masiling naton, diri naton ma-apply ang iya tawag nga hulubaton nga ah action speaks louder than words. But silingon ang ginbuhat sa aton santo nga si Senyor San Jose sa iya pamilya, sa iya pagtatap sa iya pamilya, sa iya siningat pagbantay. Dire mambal nga ang iya ginhimo, ang iyang mga aksyones, ang iyang mga tikang nga ginhimo, kung siya ang nagakabuhi pa, natawag na uh, action speaks louder with words. Hmm? Amo na siya mga kabyanan kag mga utod ko. Sorry. Hanggang iyang naging panghimo, nagahambal sing matunog. Wala na siyang duro hambal. Ang iyang ginbuhat, isa na kamatunog nga pagpamatuod sang iyang paghimo bilang papel. No? Kailang gid mga kabyanan.
So, okay mga kabayan ka mga utod ko, balik kita kay may ginhikot lang kita. May ginasikaso kita nga sa lang ka importante gid nga bagay. No? So, mga nadula kita sang makadali. So, sisiling ko na ang aton si Senyor San Jose isa kahipuson nga santo nga kung sa diin ang iyang mga ginpanghimo nagahambal sing matunog sang sa iya mga ginhambal. Kaya dira makita nyo nga wala siya may ginhambal sa santo sa kasulatan pero ang iya nga ginhimo, ang iya mga ginbuhat mas nagahambal pasing matunog, no? Pag ina nagapakita sang iyang matuod-tuod nga pagigugma sa aton Ginoo, ang Dios Amay, pagamuman sa iya pamilya nga mo ang sagrada pamilya. Mga kabyanan kag mga utod ko. No? Ngayon ini makita sa CCC number 531. No? Sa English naton makita ang hipuson nga santo ni si Senyor San Jose. Muna siya nga tawag nga the silent saint. No? Silent saint. No? Sunod. So ina ninyo sa inyo makita niyo mga kabyanan nga ang laragway ni Senyor San Jose nga nagauyat sa sungkod no nga may ara sang bulak kag may mga tatlo ka tangkay. Ina naga-represent ang bulak nga puti sa iya tungkod sang purity o kung pagkaputli no ay ina nga nangin putli siya bangod nga sa natawo na ang atong Ginoong Kristo ginahambal so, sa tradisyon sang aton Iloy nga simbahan wala niya gintandog ang aton mahal nga birhen no liwaton ko mga kabiyan ka mga utod ko nangin putli si Senyor San Jose hindi lamang sa iyang mga ginpanghimo no o sa iyang mga ginpangbuhat kundi nga ang pinaka ano gid kay sang tion no nga natapos na nga nabunag na sang aton mahal nga Iloy may Birheng Maria ang aton Ginoong Kristo wala niya gintandog ang aton mahal nga Iloy so ginpabili niya nga birhen o kun ulay gid ang aton mahal nga Iloy Birhen Maria. Mga kabilang ka mga utod ko, ang kapistahan ni Senyor San Jose bilang dugang langgit nga naihipalo ninyo kag impormasyon mga kabilang ka mga utod ko. Ang kapistahan niya ginasaulog, no may duha ni siya ka kapistahan. Ini ginasaulog tag sa katuig Marso 19 no sa iya titulo nga kapiestahan ni San Jose Bana ni Maria kag amuman may fiesta man siya sa pagtungtong sang Mayo 1 May 1 sa iya titulo nga Senyor San Jose patron sang mga obreros o kon Saint Joseph the Worker o kon San Jose ang obrero. Okay, so amo nang iya mga kapistahan. Kag may isa pa gid siya kakapestahan nga do wala gid sing masiling nato. Hindi gid lapnagon nga do ginadumdum o ginaselebrar. Pero masiling man naton nga pwede naton inisugudan sa aton mga kaugalingon pagi man sa pagdumdum. Sa iya sin isa pagiging kapistahan ang iyang most chaste heart o kon ang labing putli nga kasing-kasing niya atag sa ka Miyerkules no antes ang kapistahan sang purpose sang balaan nga kasing-kasing sang atong Ginoong Kristo. So amo na siya mga kabyan. Kag
So diri nagatapos mga kabyanan ang aton nga pagtalakay sa subong nga adlaw parte sa unang bahin, no? Kung part 1 sang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako ngayara pa sa idalom sang kapitulo 2 ang nagatuo ako. So mga kabilang ka mga utod ko, madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati kag paglantaw sang aton nga video sa subong adlaw mga kabilang. Kag bilang wala pa kita makatapos, no? Kung antes kita magtakop mga kabyanan, gusto ko lang gid nga pasalamatan gid kamo sa inyo nga pag sakdag, pagsuporta sa aton magamay nga ministeryo. Kag salamat gid sa pag bisan nga wala kamo nagalantaw sa live naton, live streaming naton, pero nagalantaw kamo sa recorded na o kung na-upload ko man. Salamat gid. Isa ina nakadako nga bagay sa aton mga kabyanan mga utod. So amo ini aton nga topiko o kung pagtalakay na kung subong sa isa naman naton ka edisyon sang ang katekismo sang Hiligaynon online. Pag sa maabot nga Miyerkules nga adlaw sa petsa, dahil lang kilang taon ta, okay. Petsa 4 sa subong bulan nga ini, bagong bulan, Oktubre, ang magatalakay naman kita, no? Sang magbasa ka magatalakay naman kita sa isa naman ka kapitulo sa libro sang Exodo, nga mo ang kapitulo 31. So, ipangamoy yun yung gid ako mga kabyanan ka mga utod ko kabay nga makalive kita record kita para malantaw nyo man aton nga pagbasa pagtalakay pagtukib naton sang kahulugan sang kapitulo 31 sang libro sang Exodo. So mga kabyanan, tugtog sa liwat, ako ang inyo alagad sa aton magamay nga ministeryo diri sa ang pulong San Diyos / Hiligaynon Catholic Bible Reading. Ako si admin ninyo. Madamo gid nga salamat liwat kag pakpa naton ini sa isa ka malipot nga pagpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Anan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Alam mo gid nga salamat liwat na utod ko pag mga kabyanan ng Ginoong Jesucristo. Pro Deo et Ecclesia, para sa Diyos kag sa simbahan. Amen.